kalakasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo
para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe. Tohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mayong hapon mga kabombo, bilog ako syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Welcome sa pagpalagad sang Bombo News and Views sa afternoon edition. Karoon na daw sa Biyernes, Petsa 4 sa bulan sang Marso taig 2022. Kakaroon itong kita sa ato sa ringa headlines sa motibo sa pagbatay kay dismissed police officer Ryan Lumogdang sa tubang sang UNR kagabi ginatumod pa sa Bacolod Police Station number 6. Task Force Disiplina sa syudad sang Bacolod nagapanawagan sa mga kandidato sa May 9 elections nga respetuhon ng kada isa. Unvaccinated teachers nga hindi makareport sa eskwelahan bagod sa mado sa DepEd sarang nga makadagop sa korte agod nga maklaruhan ang legal nga issue. Cease and desist order batok sa RGS World Marketing Corporation wala pa na serbes ang SEC bangod wala na inisang opisina. Dinamita nga na-recover malapit sa water waste o kung sa wastewater discharge ang VECMECO, alcohol distillery sa Bano sa Manapla na turnover na sa explosives and ordnance disposal team. Sunog sa pinakadako nga nuclear power plant sa Europe nga ginatake sang Russian forces napalong na. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Kakaroon dito na kita sa Maritalye sa ato sa ring mga balita pod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glorifitel Shario. Taga ko naman si Bombo Ponce Espino. Ginatumod pa sa Bacolod Police Station number 6 kung sino ang mga sospetsado nga nagpatay sa anay police officer nga si Ryan Lumogdang sa tubang sa University of Negros Occidental Recoletos sa Barangay 40, Bacolod City kagabi. Ang 41 anyos nga si Lumogdang ang residente sadto sa Barangay 3 Apang nagapauli na karon sa Celine Home sa Barangay Estefania, Bacolod City. Ang biktima gid kilala sang iya mismong asawa sa nga si Anlin Lumogdang nga isa ka nurse. Halin sa Barangay Takuling ang biktima sa gilagas sa mga sospek kaginutang paabot sa tubang sa nasambit nga universidad. Suno kay Police Major Leo Stopa, Station Commander sa Police Station number 6 nga nagaang kasanay sa motorsiklo ang mga sospetsado. Ginatumod naman kung ano ang kaagtanan sa krimen sa previous records ni Lumogdang antes sa ang gidismiss sa serbisyo. Si Lumogdang ginargar nga nag-hold up sang 21 anyos nga si Gilbert Henega, construction worker sa Barangay Madalagan sa Setyembre 19 tuig 2015. Si Henega ang nagahulat sa tusang jeep sa Bisakino Drive sa Barangay 5 Bacolod City sa Ginambalan. Ni Lumogdang isurrender ang bag sini kadungan sa pagpakita sa ginataklos nga caliber 45 pistol ginaligar nga ginkuha sa mga pulis o konsang pulis ang cellphone sa biktima kag ang bag nga nagaunod sang galamiton sa pagpamanday kag mga identification cards. Nebalon man nga si Lumogdang ang anay police officer kon PO1 kada kabaton sa pila ka mga awards bangod sa maayong nga serbisyo sa PNP. Sang 2013 upod sa kay SPO1 Dante Victor Escorpion kag police station number 2 Chief Jubel Sinel nakabato na may sa medalya ng papuri bangod sang ila nga pagkaresto sa wanted person nga may 3 ka mapending warrant of arrest. Sang 2014 nabunan man si Lumogdang sang isa ka suspect o isa sa mga suspect sang sila ang nagresponder sa isa ka komosyon sa food park sa 24th Street. Apang sang 2015 nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga si Lumogdang sa gipanalom sa random drug testing ang mga personal sa Bacolod City Police Office o kon BCPO. Sa tuanay miyembro si Lumogdang sang City Anti-Illegal Drugs sa Special Operations Task Group sang syudad sa Bacolod. Former PNP member dati man assign sa Bacolod City Police Office kag based sa pagpabangkot natin sa admin ang dismiss na siya from service
Wala lang ko ka nasang exact year. Basta mo na ang nakuha naton. Kaya follow up kami for reference naton sa among background niya with regards sa year record. Ang kabay sa pagpahayag ni Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station number 6. Nagpanawagan ng Task Force Disiplina sang syudad sa Bacolod sa mga kandidato sa May 9 elections nga respetuhon ang kada isa kag hindi pagsampawan ng campaign materials nga mas una gintapik. Sa interview sa Bombo Radio sa pinuno sa Task Force nga si Wilfredo Giolingo, nagapadayon ng ilang nga pagpangbaklas sang campaign posters nga ara sa electrical utilities bilang pagsunod sa Memorandum of Understanding. Kaupod ang Central Negros Electric Cooperative kag nagaupod man ang City Legal Enforcement Team sa operasyon. Suno kay Giolingo, hindi malipod nga may nagabutang sa gihapon sang campaign material sa poste sang kuryente, bangod ang team lang ang ginabantayan nga makalumbos. Igatugya naman sang Task Force sa Commission on Elections ang pagbaklas sang yara sa hindi designated area agod malikawan ang biases agod ukon bangod ang team ang yara sa idalom sang city government. Aminado naman si Giolingo nga nagapang-alang-alang man ang mga supporters nga magbutang sa posters sa plaza kag public places apang hindi man malikawan ang sampawanay sang posters. Ginapaabot naman nga may mga protesta kung baklaso ng ilang nga campaign posters. Bangod sini, nag-apelar si Giolingo nga hindi pagtaklapan ng iya sang kasumpong bagod mauyang lang ang ilang nga gasto sa pagpaimprinta sini ilabin na ang nga mahalang printing sang campaign material subong kag madamo ang kinahanglan. Public balikaya mo ginanang kakatabo no tina wala pa na mabalan sa 25 nga mag-start na kitang local campaign sa local mga aspirant. Kasi kung ma-double pag ginadang magwasnal sa una kakatabo bala Bombo Daniel nga subong imo itsura buwas ako naman itsura taklapanay. Usual na sa mga kalatabo kung nadlaw sa election as long nga wala lang gamo no. Pero tani ginadvisean ta na lang sila nga kung nakabutang na daw kita ka candidate hindi na lang pagtakluban ngita na lang sa iban para nga hindi man manugo ng ilang mga poster. Ang kabayan sang pahayag ni Wilfredo Giolingo, pinuno sa Task Force Disiplina. Ginakalipay kag ginpasalamatan sa chairman sa local school board sang syudad sa Bacolod nga magabutang sa separado nga polling places para sa mga persons with disabilities, senior citizens kag mga nagabusong sa eleksyon sa palabuton nga Mayo 9 eleksyon. Madumduman nga nagpasar sa resolusyon ang sangguniang lungsod nga naghinyo sa COMELEC nga magabutang sa separado nga venue para sa mga senior citizen nagabusong kag PWDs. Sang tilikdan nga adlaw ginanunsar sa COMELEC ang pagbutang sa polling places para sa mainik kag ipahamtang sa ground floor o first floor sang bulutuan. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Councilor Reneseto Novero, tinguan sining makasugilanon sa COMELEC kag DepEd angot sa pag-provide sa malugar para sa nasambit nga polling places sa maabot nga eleksyon. Iga-suggest man sining igabutang ang first floor ang venue para sa senior citizen nagabusong kag PWDs. Samtang igalakip sa local government unit kon LGU ang PNP sa coordination bagod kinahanglan sang seguridad kag kun ang polling places ang yara sa mall. Ginaluman nga madamo sang tawo nga magakadto kag kinahanglan sa security forces o kon security officers. Suno kay Novero, dako ang posibilidad nga pagsaraduhan ang tanan nga mga school facilities nga ginagamit nga quarantine kag isolation facility bangod nga dutay na lamang ang mga gina-isolate nga mga positive patient. May mo man magamit ang evacuation center sa Barangay Vista Alegre para dito ibutang ang mga pasyente nga maga-positibo sa COVID-19. Maga-coordinate man ang LGU sa DRRMO angot sa pag-disinfect kag rearrangement sa mga rooms nga ginhimo nga quarantine kag isolation facility. Urging the COMELEC na mag-put up sang separado yang venue for polling places para sa aton senior citizens at PWDs. Immediately after ito naman na pasar unanimously sa sanggunian, pinadala ito naman dayon sa national office dito sa COMELEC. Si Bacolod City Councilor Reneseto Novero, chairman sa Committee on Education sa sangguniang panglungsod. Samtang 70 ka mga eskwelahan sa Bacolod ang ginirekomendar nga makapatigayon na sang limited face-to-face classes kadungan sang pagdubo sang COVID cases sa syudad. Dugang nga detalye sini yari sa report ni Bombo Ann Sindol Surilla.
Ka mga eskwelahan sa siyudad sa Bacolod ang may rekomendasyon agud magbalik sa face-to-face classes. Suno sa pagpahayag ni Emergency Operations Center o kun EOC Deputy for Medical Dr. Chris Rongon, makasugod lamang sa face-to-face classes ang nasambit nga mga eskwelahan kung bakunado na ang magabalik nga mga estudyante. Bakunado naman ang tanan nga mga teaching kag non-teaching personnel kag mangin ang ila immediate family ang bakunado man. Pagklaro ni Sorong nga wala nagadiskriminar ang EOC apang nagapanigurado lamang nga hindi naliwat nga magbalik ang pagsaka sang kaso kag mangin safe ang mga pumuluyo. Yari ang kabahin sang pagpahayag ni EOC Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon. So ang ato niya nga guidelines kaging issues ang EOC, simple lang ikatama. Una, tanan nga estudyante nga nagapartisipa dapat bakunado. Ikadua, ang tanan nga maestra, non-teaching personnel dapat bakunado. Ikatlo, ang ila immediate family members ng estudyante dapat bakunado man. We are not discriminating, but ang guidelines ng DepEd nagambal, ang ila nga pag-resume sa face-to-face classes should be concurred by the local government unit. And as far as the LGU Bacolod City is concerned, amo naton guidelines prerequisite parang isa ka eskwelahan mag-abri sa ilang face-to-face classes. Suno pa kay Sorongon ngantes magbuka sa mga eskwelahan, iga-inspection gid ini sang EOC kag ipasiguro nga 20 days nga zero case ang barangay antes magsugod ang face-to-face classes. Balita nagikan sa Bacolod City Government Center. Ini si Bombo Ansidol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa iban paginaton sa ring nga mga balita, aminado ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod nga magapangibabaw ang pagsulundan sa gobyerno kun nagabunggo ang kinamatarong sagtawo kag obligasyon sa estado. Nabalaan nga kadungan sa memorandum sa Department of Education nga nagdumili sa unvaccinated teachers nga mag-report on site. 13 ka mga manunudo sa Negros Occidental High School wala pa ginpasulod sa eskwelahan sa Martes. Bagod ginpatuman ang sang principal ang pulisa sang ahensya sa baylo nag-work from home na lang ang mga manunudo kag sila ang may sweldo. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Councilor Riseto Novero, sagwa na sa jurisdiction sang syudad ang mando sang DepEd. Suno ka Novero, may diretso man ang mga manunudo kay di magpabakuna apang obligasyon man sa gobyerno nga proteksyonan ang kayuhan sang tanan sa tion nga magbunggo ang diretso sa individual kag ang obligasyon sa estado. Suno ka Novero, nagapating konsehal nga magadominar ang pagsuludan sa gobyerno pagod mag-apply ang prevention is better than cure. Sang talikdan nga binulan, suno sa chairman sa Committee on Education, masobra sa 1,000 ka mga manunudo nga unvaccinated sa Bacolod apang sila ang ginkonbinse nga magpabakuna. 133 na lang nga nabilin nga unvaccinated sa Marso 2. Nagpanawagan man si Novero sa mga school heads nga kumbensihon ang mga unvaccinated paagi sa paghatag sa ila sa mga benepisyo sang COVID vaccine. So when there is a collision between an individual right and the duty of the government for the greatest good of the greatest number, then the question arises kung diin sini dapat ang madominar o kung ang maprevail. And it is personally believed na respectfully submit na sini nga bagay magka-homegid ang pulisya ng gobyerno. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Riseto Novero, chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlungsod. Sarang nga magkadangop sa korte ang mga manunudlo nga unvaccinated agud maklaruhan kung sarang sila mapunggan nga mag-report sa eskwelahan bangod sa ila desisyon nga hindi magpabakuna. Sa interview sa Bombo Radio sa chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod nga si Councilor Riseto Novero, mahimo nga mamarkahan nga absent ang unvaccinated ang teachers bangod hindi makasulod sa eskwelahan. Apang luyag gid sini kun tani nga magtrabaho rason niya siya ang nagpadulong sa buluthuan. Kung hindi makasulod sa eskwelahan ang manunudlo kag mamarkahan ini nga absent, mahimo ini nga madismiss sa serbisyo bangod sa kalawigon sang iya nga absence. Suno kay Novero, mayara sang rason ang manunudlo nga hindi magbabakuna bangod kinapatarong niya ini sa idalom sang konstitusyon. Aminado ang konsehal nga tuman ka kontrobersyal nga legal point nga mas maayo gid nga ma-question sa Regional Trial Court o kon sa Korte Suprema bangod sila lamang ang makahatag sang subjudicial determination kung sino ang masunod. Nagalaon naman ang konsehal nga mahimo ini sang Department of Education sang balancing approach nga hindi ma-deprive ang
ukon ang unvaccinated teacher sa pagbaton sang iya nga sweldo bangod hindi ini makareport on site. They can file a case of Korte Suprema. Maybe they can file a petition or injunction. Pag inasa ng petition, they will seek to prevent the DepEd from implementing that policy. They can do that. Mas maayo ganina para nga mahukman sa aton hukuman with clarity and finality ina nga issue kung bala ang pagbungguan ay dira sang diretso sang aton individual teachers. Ang kabahin sang pahayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero, Chairman sang Committee on Education sa Guniang Panunsod. Nagapanawagan ang task force sa basura sa Bacolod nga dapat kakason sa mga barangay official sa material recovery facilities sa igad sa National Highway Agod. Ngayon pagtrasak nga pagaboy sa mga pumuluyo sa basura. Sa interview sa Bombo Radio sa pinuno sa task force basura nga si Wilfredo Julingo, may pila ka mga tricycle kag tricycle drivers nga nadakpan nga nagaula sa basura sa igad sang dalan. Sa tulikdan nga aga naaktuhan man ang mini dump truck sa barangay Alhis nga naghaboy sa basura sa kilid sang dalan. Sa kay Julingo, aba barangay officials ang gintulinan nga siguruhon nga masunod ang schedule sa collection sa basura apang ang ilang mini dump truck pa ang nadakpan nga naghaboy. Mayra man sang naghaboy sa basura sa dulunan sa barangay Takuling kag Alihis. Mayra man sa matricycle kag tricycle drivers nga nagabilin sa basura sa Central Island. Suno sa pinuno sa task force nga ginbisitahan na niya si Puno Barangay Deo Gracias de la Vega sa barangay Alihis kag ginayo nga kakason ang MRF sa igad sa dalan kag positibo man ang sabat sini apang wala pa nakakastubdob sa subong. Suno kay Julingo nakabutang sa Republic Act 9003 o kon ang Ecological Solid Waste Management Act hindi sarang mabutang sa igad sang highway ang MRF gani mapilitan sila nga kakason ang pasilidad sa Alihis kung ini makakas sa mga barangay officials. Damo kita sa nakaladakpan nga mga kauturan nga naga-solo sideline pangula sa mga highways like kagapon isa ka irresponsible nga barangay agency sa Bacolod barangay Alihis mention tanagin man inula nila ang ila basura sa kilid sang highway mismo sa kilidalan nga almost mini dump truck. Imagine mo sanag ang dalan ng mga 10 o'clock. Ibilin mo being a barangay service car Manila may ngalan nga barangay Alihis. Ibilin mo ba mismo sa highway ang imo basura? Ang kabay sa pagpahayag ni Wilfredo Julingo, pinuno sang Task Force Basura. Samtang wala pa naserbes ang Securities and Exchange Commission na CONSEC Bacolod Extension Office ang cease and desist order batok sa RGS World Marketing Corporation nga hindi otorisado nga magkolekta sang investment. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Clyde Linaha Padilla, Information Officer sang SEC Bacolod Extension Office, ginimbestigaran sang Enforcement and Investor Department sang ahensya ang RGS World Marketing kasunod sang pagpalapit sa mga biktima agod nga magpangayo sang bulig sa SEC Bacolod kag SEC Iloilo. Suno kay Padilla ginbisitahan sang SEC Bacolod ang ginhambal nga office apang wala sang tao kag hindi na updated ang page kag wala na sang update sa ilang mga activities. Kag gintingwaan pa nga magserbe ang ukon maserbe ang cease and desist order sang SEC Bacolod sa nakarehesto nga principal place of business sa Bargain Square, Barangay Poblasyon sa siyudad sang Bacolod. So sa administration sang building, madugay na nga wala nag-ooperate ang RGS World didto. Serbehan ng kuntani sang cease and desist order ang ginpakilala sa publiko nga business office sa Barangay Pahanukoy apang wala man sang tao nga ginpahayag nga opisina. Suno kay Padilla, mayara sang order ang SEC Bacolod nga kung hindi magserbe ang CDO o kung hindi maserbe ang CDO sa natungdan magapangayo sa explanation o kung certification sa tag-iya sang building nga naga-certify nga wala na naga-occupy sa building ang RGS World Marketing bangod lain na ang tenant nga nagarenta. Mahimo man sang report sang rason ang SEC Bacolod sa tion nga hindi maserbe ang CDO. Napublish na sa website sang SEC Bacolod ang CDO kag mayara man sang kopya ang iban pa nga government agencies kag LGU nga mawarning nga ang public agon ang publiko bangod lapnagod na ini sa Negros Occidental. Ang respondent sa cease and desist order amo ang RGS World kag mayara na sila sang 5 ka adlaw humalin sa pagbaton sang CDO nga may oportunidad nga maka-file sang motion to lift sang CDO. Iga-revoke ang registration sang nasambit ng kompanya kung magapadayon ini sang ila hilikoton kaangay sa investment nagikan sa publiko bangod na hibaluan nga ang primary purpose ini ang magabaligya kag hindi mahimo nga magbaton sa investment nagikan sa mga pumuluyo. Ginahingyo ang mga biktima nga mag-file sang kaso bangod ang CDO amo lang ini ang makapauntat sa activities apang hindi makabalik o kung hindi babalik ang ilang investment
Kag ginahingyo man ang mga pumuluyo nga hibaluon kun ini ang kun matuod ini. Constructive no notice sa tanan no ari na ini siya sa website, gin-publish na ini sa website sa SEC, kag gin-furnish naman copies ang iban nga government agencies sang aton nga government para nga ma-warn ang public, and at the same time sa mga LGUs ginapalapta na ini nga copies ng cease and desist order kay lapnag naging man diri sa aton sa Negros. Ang kabayan sang pahayag ni Clyde Linaha Padilla, Information Officer sang SEC Bacolod Extension Office. Sa iban paginaton sa ring nga mga balita, hindi pa mapasibangod sa Manapla Municipal Police Station nga ang mga nagaprotesta nga mga benepisyaryo sa Comprehensive Agrarian Reform Program sa Barangay Purisima ang hungod kay nagbilin sa dinamita malapit sa wastewater discharge sa Victoria's Milling Company Alcohol Distillery. Sa interview sang Bombo Radio sa hepe nga si Police Captain Jenick Bermudez, Pebrero 26 sa nakitaan sang gwardiya sa distillery ang mga dinamita sa kampo sang tubo nga ginagawan sang waste kon ginagwaan sang wastewater. Gani nag-report ini sa kapulisan. Suno kay Bermudez, may suba sa ulot sa distillery kag sang kampo ko sa diin nasa panang dinamita. Ginalantaw sa mahepe nga mahimo nga may plano ang nagbilin sa explosives nga palukpon ang tubo sa wastewater agud nga magpanimaho. Sa karon nagaprotesta ang mga tenants sa Barangay Purisima Bangod. Kinapanindugan sa maini nga sila ang tag-iya sang duta nga ginatindugan sa alcohol distillery apang hindi mapasigbangod suno kay Bermudez nga sila ang nagbilin sa dinamita. Suno sa EP na retrieve na ang dinamita kag na-turn over na sa Explosives and Ordnance Disposal Team sa Negros Occidental Police Provincial Office. Masami naman ang police visibility sa Barangay Purisima kag naghinyo sa Bermudez sa mga protesters nga ipabutyag ang ilang sentimento sang malinong. Hindi man nga mga tangin din. May gahungod ko gayagin kwanta. Ngaling hindi na wala na pahibaluan kung sino kitang nagkwanta. Nagbilin. Wala mo may gamutira sa distillery. May kaprotesta. Pero way man di man ta magpasibangot kay way man ta kakabalo kung sino git wala man nakakita. Si Police Captain Jenick Bermudez, hepe sang Manapla Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita, sa pungsod Ukraine, napalong na ang kalayo nga nagtuhaw sa training building malapit sa pinakadako nga nuclear power plant sa Europe bangod sa nagalala nga gamo sang Russian kag Ukrainian sunod sa State Emergency Service sang Ukraine. Ginpahayag ni US Energy Secretary Jennifer Granholm nga wala sang indikasyon nga mayara sang elevated radiation levels sa Russia nga nagahatag sa masobra sa 5 kabahin sang kabugusan ni elektrisidad nagikan sa Ukraine. Kaina, may nagwa nga isa ka video nagikan sa planta nga nagapakita sang shelling kag pag-aso malapit sa 5 kapanalgan nga building sa plant compound. Makita man sa footage ang isa ka nagakalayo nga building kag ang valley sang shelling antes pa ang dako nga decent ball ang nagsiga sa kahawaan kung sa diin nagtugas ang pagsigabong malapit sa parkingan kag nagdala sang aso sa bilog nga compound. Hindi pa maathag sa karon kung sino ang nagakontrolar sa nasambit nga planta. Ginpahayag ni Vladimir Zelensky, ang presidente sang Ukraine, nga gintiro sang tangkay sang Russia ang nuclear reactor plants. Apisar nga wala pa sang ebidensya nga ini ang naigo. Ginpahayag sang alkalde sa malapit nga banwa sang Energodar, kapin 550 kilometers o kon 342 miles southeast sang Kiev, nga ang nagalala nga gamo kag ang nagapadayon nga pagaktakay sang kaaway ang nagtugas sang casualties sa nasambit nga lugar apang wala naghatag sang dugang nga detalye. Samtang ginpahayag ni Energy Secretary Granholm sa Twitter nga ang reactor sang Zaporizhzhia ang ginaprotektahan sang robust containment structures kag hilway man nga gin-shutdown. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 5 sa hapon. Antes pa man kita magtakop, ato na panambalikan nato sa ring mga headlines, motibo sa pagpatay kay dismissed Police Officer Ryan Lumugdang sa tubang sang UNR kagabi ginatuod pa sa Bacolod Police Station number 6. Task Force Disiplina sang Syudad sa Bacolod nagpadawagan sa mga kandidato sa May 9 elections nga respetuhon ng kada isa. Unvaccinated teachers nga hindi makareport sa eskwelahan bangod sa mando sang DepEd sarang nga makadangop sa korte agud nga maklaruhan ang legal nga issue. Cease and desist
Order batok sa RGS World Marketing Corporation, wala pa na serbes ang SEC bangod wala na inisang opisina. Dinamita nga na-recover malapit sa wastewater discharge ang Vecmeco Alcohol Distillery sa Banos sa Manapla na turnover na sa Explosives and Ordnance Disposal Team. Sunog sa pinakadako nga nuclear plant sa Europe nga gidatake sang Russian forces, napalong na. Kag-inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Biyernes Petsa 4 sa bulan sa Marso tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Standby na sa Bombo Report sa Afternoon Edition upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis agin padala sa isa sa bukod detag parapati sa Bombo Radio Bacolod, iniginbasa ni Bombo Daniel Acciones, may tigulo, hindi mabaton nga rason. Hindi gid mabaton ini nga rason kay tungod lang nga mapamiyembro sa NATO ang missiles imo na paluparon. Wala kaluoy nga Ukraine imo bombahon, nagtuga sa mga inosente nga sibilyan sa ila kamatayon. Akig na ang mga pumuluyo sa bugos nga nasyon. Nagarali nga nagapangabay ang pagsalakay dapat imo untaton apang si Putin katig-asang balatyagon tungod komunistang iya paminsaron. Dapat taganin ni siya sang nagakigong aleksyon, mga negosyo sa ila pungso dapat untaton kag bisan pa sa mga hinampang hindi sila paintrahon para mapabatyag sa iya ang iya pagkasalawayon. Political kag economic embargo dapat ipatuman agud iya man mabatyagan ang malain niya nga hinimuan nga mo ang ginasinggitan sa mga pumuluyo sa bugos nga kalibutan. Ang ini panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips sa